Provincial Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga headlines, drug surrender pilason matapos ginpaulanan sang lutang samtang sakay sa iya salakyan. Mga kapulisan sa Police Regional Office 6 nga ginpasakahan sang kaso administratibo naglamot na sa 160. Sa balitan national, state of calamity sa pungsod Pilipinas ginpalawig ni Presidente Duterte sa isa pa ka tuig. Crime rate sa Pilipinas nagnubo sang 47%. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Mayong aga, Pilipinas! Welcome sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga lao Sabado, Setyembre 19, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon John Diaz. Ang detalye sa nagapanguna ng mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning Aksyon Eden. Good morning sa tantanan nga mga ka-aksyon nga naga-monitor na. Good morning dira kay Father Dodoy Celes, na former UNOR President Aksyon Eden. Yes, good morning Father and happy Saturday sa aton tanan. Una danay no, heaven, good morning. Cory Vidaha, Suki, good morning man. Jocelyn Arisi Vita, baligya lang. Oo, kay siya ni taga Kuwait ni siya dyan. Timisan 5 hours ahead to di sa ila. Ti makakagawon pa lang to 6. Yes. Launa sa kagawon ga watch gid siya no. Thanks Thank God, you so it's much. Saturday. Perfect. O, ari na si Dennis Richard Tibor Roma. Aga pa siya. Good morning, Papang J. Galain. Super beautiful. Mommy Eds, perfect. Bahala kayo, wala ka ng Mami Ems. 100 points ka da. Good morning also sa Energy Fans Club kag sa family niya sa Isla Verde. That's all. Thank you. Isla Verde. Do ka very pelikula. Oo, di ba? Do ka bonggahan, do ka grabe nga mga location balahaw. Yes, Action Jam, nakakita ko na. Good morning kay Kelly Jelly. Kelly Jelly, good morning sa duwa kagwapo nga host. Have a blessed Saturday das aton. Adari ko no sa ila, Friday pa lang sa US. Perfect, oo. Greet ko lang all Salvadorians and Mr. B-Boy Villasor of CMO Sectoral. Joining us this morning, nag-watchman by FB Live, si Jose Alan Braza. No? May Saison, good morning. Aksyon Radio, I'm watching in Haber Al-Ali, Kuwait. We also have Vince Ibanez. Good morning, Aksyon Anchors, watching here in Fortune Town. Aton nga mga Facebook Live viewers, better pagiguro kung i-share Perfect. ang aton nga FB Live, no? Okay, kung i-share nyo may regalo, kamo kay Action dyan. Basta lang. Basta lang. Sa December. Na. Gemma Mala, Barbas, Malwenda, Tayukon, good morning sa inyo nga duha. Shout out, please, no? Action din? Ay, si Carlo Florentino, good morning man. Action dyan kag Eden. Monitoring ko sa barangay San Agustin, Isabela. Lihog lang ko no tamyaw sa kay tiya niya, Dalen, kag tiya boy. Sigurado ga monitor gid sila. Mayo pa si Carlo, kay ginadumdom yan nga pamating iloy kadamay ko ba? Siya yung pala yung nag-greet. Tingala ko, nga sigurado gid siya nga nag-monitor. Siling ko gid halin sa Isabela, makaduta sa kandoni. Okay. Kay si Sir Junjili ba? Na, sir, wala pa di ka lang botong. Wala gid sa kano pa, no? Wala pa kay medyo budlay pa ko, no? Sako pa. Kayo wala no ng panahon. Willing to wait. Okay, willing to wait, sir. Kay sir, ano pagid? Kay sir, sa Ibi Magalona, bla. Wilfredo Binuman. Captain Binuman. Makasagdo na, musta na, sir? Sir, wala pa ko doon kalagaw. May harap pag ito sa doon naligad ng mga ubas-ubas. Oo, na. Grabe, no? Doon ka bongga sa Ibi Magalona. May mga ubas.
feeling ko Sir, dumakanto no? kami na kay Mayor Malacona. Ito kalapit lang mo ang kandoni daw kalalayo. Oo, kasi basta hindi to stick dogit sa north eh. Oo, Ang south yan, mo tamwa stick to. kaya ibi magalona na Oo, tayo. oo. Dito wala gid problema. Pinsan kami na schedule ma. Oo, multo na lang ito gay ma-comment na siya. Bantay bala. Ma-comment na sila ito gay. Pwede ito magaling doon kung gusto ni Sir Junji Liba. Oo na. Magalona sa... Sa Oo. Negros Occidental. Tapos paano man pa-convoy tabi. Oo, wala grabe. Artista ka girl. Pa-convoy Or ta. nga, lagro mga tao, sino yung celebrity na gabot man. May gawang-uwang niya ano man. Pag tamuha, gali, ay, tsaka, balik. Good morning kay Mrs. Rowena Maider nga naga-monitor karon nga aga. Gemma Malabarbas Maluen Takuyon. Good day and pa shout out please. Marilo Travilla Katinoy. Good morning Aksyon Radio in May Saison. Sir, pag-greet naman sa mama ko. Birthday niya ngayon. Perpetua Saison, Barangay Granada. Happy birthday! Happy birthday to you. Oh, Diba? thank you, standby. Perfect. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time na size Jess kagkaron sa ritali sa nagapanguna nga mga balita lokal. Ginpaulanan sang luthang ang isa ka Toyota Vios nga nagaduag sang Green las 7 sang gabi sa atubang sang Trinity Christian School, Villa Angela Subdivision, Barangay Villamonte, Siyudad sang Bacolod. Sakay sa mga salakyan, ang biktima ginkilala kay Mark Anthony Cubos, 37 anyos, kag pumuluyo sang Puro Kamote Kahoy, Barangay 4, Siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Aksyon Radio Bacolod, ginpahayag ni Police Station 4 Commander, Police Major Charles Sever nga paglabay ni Cubos sa lugar, hinali na lamang nga ginpaulanan sang luthang sang wala pa may baluan nga kadamuon sa mga sospetsado nga sakay sa pula nga salakyan. Natingwaan pa ni Cubos kung makapalagyo kang makapahayos ng budig sa pulis nga nahamtang sa border sa lugar nga gilayon nga nagpadalaman sang iya sa pribado nga ospital. Sa inisang impormasyon nga nabato ni Hiver, si Cubos nakaangkon sang pilas sa ulog kag dughan nagkagpadayon nga ginabulong sa isa ka pribado nga ospital sa siyudad sang Bacolod. Samtang na-recover naman sa eksena sang krimen ang 12 ka basiyo sang wala pa matumod nga sahi sang armas luthang. Sa karon blanco pa ang Police Station No. 4 sa motibo sang krimen. Apa nagpadabot sang impormasyon si Police Station No. 2 Commander Police Captain Leo Estoba kag ginpahayag nga si Cubos ang isa ka drug surrendery sa bahin sa Police Station No. 2. Kubang sa isa ka eskwelahan sa Villa Angela, na alas 7. Okay. Ang biktima kilala kay Mark Anthony Cubos, Igumban, kuha niya siya, lalaki nga nagapuli niya sa Kamuting Kahoy, Barangay 4. Si Police Station 4 Commander Police Major Charles Hever. Sa iban pang balita lokal, na desisyon na naman sa Police Regional Office 6 ang mga kaso administratibo ng ginpasaka batok sa 160 ka mga kapulisan. Ang ining mga kaso ng ginpasaka umpisa Enero tubtob Setyembre 16, 2020. Suno kay PRO6 spokesperson Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, ang mga kaso administratibo ng ginpasaka sa sining mga kapulisan may angot sa issue sang neglect of duty kag dishonesty. Sa 160 ka mga kapulisan, 118 direng ginpatungan sang penalidad samtang 42 naman ang naabsuwelto. Base sa record, 29 ka mga kapulisan ang ginkaka sa serbisyo, apang sunod kay Malong mayara pa sang nag-apelar. Pagpatag ni Malong luyag ni PRO6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan ngay paagi sa nagakaigo nga proseso ang pagpamatbat sa mga kapulisan, rason kon nga ginapahanugutan ang pag-apelar. Samtang 3 naman ka mga pulis ang gindemote, 75 ang suspendido, 2 ang wala ginhatagan sang sweldo kag 9 ang ginpahanumduman nga hindi liwat maghimo sang malain nga aktibidad. Sa 160 ka mga kapulisan nga ginpaidalom sa investigasyon, 8 ang commissioned officers kag 152 naman ang non-commissioned officers. Administrative cases na na-resolve na sa aton na regional headquarters. For January to September 16, yes, 2020, we have resolved 132 cases with a total of 160 personnel na natin na involved. So 8 of these personnel are commissioned officers while 162 of them are non-commissioned officers. For dismissed
in service, we have 29 PNCOs or non-commissioned officers who were dismissed from service. Si PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe Malong. Sa dugang pang balita lokal, 8 na kapulis sa syudad sang Bacolod ang nagpositibo sa COVID-19 base sa record sang admin office ng Bacolod City Police Office. Nagpositibo sa swab test ang 2 ka police staff sergeant kag 1 ka police executive master sergeant. Sunod kay Bacolod PNP Deputy City Director for Operation, Police Lieutenant Colonel Lester Liada, ang 3 ka pulis nagbatsyag sang hilanat kag sang ginpaidalom sa swab test, nagpositibo ang resulta. Ginaulat sang 3 ang nabili nila nga inadlaw sang home quarantine kung makabalik na sa ilang nga trabaho. Sunod pa kay Liada, posible nakuha sang 3 ang virus sa mga persona nga naglabay sa check-up points. Bilang mga frontliners, hindi malikawan nga napatapikan sila sang virus bangod sang inspection nga ila ginahimo sa mga commuters nga naglabay sa check-up points. Para hindi mabiktima sang virus, panugyan ni Bacolod City Director Police Colonel Henry Diaz, likawan ang close contact sa ilang mga kaupdanan sa bylaws, cellphone lamang ang gamiton. Sa mga nadestino sa check-up points, i-observe man dapat ang health protocol nga ginmando sang Department of Health. Nagapabilin sa custodial facilities ang Police Station Number 9 si Edwin Despares, 27 anyos nga tumandog sa syudad sang Iloilo. Napreso si Despares matapos ginpasakan sang kaso sa paglapas ng Article 151 sa Revised Penal Code, Executive Order Number 60 kag RA 11332. Sunod kay Police Lieutenant Gilbert Batiles, hepe sa Police Station Number 9, hubog nga naglabay sa check-up point si Despares kag ginbuyayaw ang kapulisan nga nagabantay. Nagpakilala pa si Despares nga isa ka maestro apang nibaloan sang ulihi nga isa ka utility personnel sa isa ka eskwelahan. Dismayado naman si Batiles sa bastos nga batasan nga ginpakita ni Despares nga wala pagrespeto sa kapulisan. Sa baylo nga magpasalamat sa kapulisan sa ginahimo nga pagpulaw, iya pa ini ginbuyayaw. Panawagan ni Batiles sa publiko, likawan ang pagbae sa baylo mag-istorya sa problema, agod makahatag man sila sang konsiderasyon sa luyag nila ipangabay sa kapulisan. Samtang naglabanay ang magtiyo nga nagresulta sa isang patay kag isang pilason sa Purok Maligaya, Barangay Sicaba, Syudad sang Cadiz sa tung Webes 8:30 sang gabi. Ang napatay ginkilala kay Ricky Jude Britanya, 41 anyos, samtang ang sospetsado nga mag-amay ang ginkilala naman Sanday Roberto Britanya, 65 anyos, kag Ruel Britanya, 35 ang edad, tanan nagapuyo sa muman mismo nga lugar. Sunod sa investigasyon sang Cadiz City PNP, may daan nang inaway ang mga biktima kag ang sospetsado may angot sa kung sino nagapanghaboy sa ilang nga puloy-an. Antes sa dabo ang insidente, nagdalisay naman ang mga ini kag naglapod sa punto nga nagnilabanay nga nagresulta ko sa rin patay si Ricky kag ginabulong naman sa ospital si Roberto. Nagpalagyo naman kagilayon si Rodel matapos mahimo ang krimen. Nagapabili naman nga Mr. X ang lalaki nga nasapuan patay sa katubuhan sa Hacienda Nalipay, Sitio Gallo, Barangay 5, Banawas ang Isabela, tinalikdan nga Martes. Sunod kay Police Captain Joseph Partidas, hepe sang Isabela PNP, napahibalo naman nila sa tanan nga estasyon sang kapulisan sang probinsya ang biktima, apang wala sang may nagpalapit nga pamilya. Dugang ni Partidas pag-abot sa Setyembre 22 nga wala sige hapon sang may magkilala sa biktima, pagkamayuhon nila nga ipalubong na lang ini paagiman sa bulig sang local government unit sang Isabela. Madumduman ang biktima na sapuan nga may gapos ang kamot, ginputos ang nawong, ginhigtan sang alambre ang liog, wa ang puwa kag may 4 ka buno. Liwat nga nagapaksyon si Partidas sa mga negrosanon kung sino man ang nadulaan sang himata nga magpadulong lang sa Isabela PNP. Operational na ang Phase 1 Quarantine Facility nga ginpatukod sang local government unit sang syudad sang San Carlos. Sunod kay Mayor Rene Gustilo, okupado na karon na ang 64 ka mga sa mga 64 ka mga locally stranded individuals o kana LSI ang among nga pasilidad. Dugang pagikan sila sa probinsya sang Cebu kag ginsugat sang LGU sa Tabalan Port syudad sang Escalante sa tong Lunes nga adlaw kag magapabilin sa pasilidad tubtob makagwa ang resulta sang ilang test. Parayag ni Gustilo, ang Phase 1 sang quarantine facility ang ginabugusan sang 6 ka mga bank houses nga may tag 14 ka mga bed capacity kada isa, ang isa bilang isolation facility kag ang 5 naman amo ang quarantine facility. Ginpadayag naman ni Gustilo nga kung kinahanglan sang probinsya sang lugar para sa iban nga mga LSIs, mahimo makaakomodar sila apang ginklaro nga prioridad diri ang mga taga-syudad naman sang San Carlos. Ginapaabot ni Gustilo nga subong nga bulan matapos na ang Phase 2 sang amo man mismo nga pasilidad.
Sa katapusan nga balita lokal, 214 sa 251 kabago nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas ang gin-classify nga local cases sa diin 27 ang LSI, siyam ang ROF kag isa naman ang Apora. Sa datos nga ginpawasan DOH-6 ang Western Visayas may kabilugan na nga 8,804 ka kasos ng COVID-19 nga may 3,545 ang aktibo. Na-record ang 215 kabago nga kaso sa Negros Occidental nga may 132, Iloilo City nga may 54, Bacolod City nga may 44, Iloilo Province kag Capiz nga may napulo kag isa naman sa Guimaras. Ang Western Visayas may 371 kabago nga recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 5,121. Ang recoveries na record sa Bacolod City nga may 273, Negros Occidental nga may 62, Iloilo Province nga may 21, Iloilo City nga may 13 kag isa naman sa Antique kag Guimaras. Samtang nadugangan sa napulo na patay nga nagdala sa kabilugan nga 138. Ang Western Visayas nakapagwasan 3,132 ka laboratory results sa diin, 251 ang bag-o, 7 ang repeat test, 2,874 ang negatibo kag wala naman sang repeat test. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kag sa aton paglikaw sa mga respiratory diseases, ubo, sipon, trangkas. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang coronavirus disease 2019 o kung COVID-19. Standard Time, las 6:21 sa mga balita nasyonal. State of calamity sa Pilipinas ginpalawig ni Presidente Duterte sang isa pa ka tuig. Crime rate sa Pilipinas nagdubo sang 47%. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Yes, and we're back, Aksyon Eden. We're back sa mga Aksyon mo yung aga sa liwat. Yes, good morning, danay kay Rose White. Good morning, happy Saturday sa tanan. I-greet niyo lang ko nung iyang love. Di sa iyang tupad, si Wow. Pacheco. Nahidlawan siya ko nung kay Action Boy. Oo, okay Abi ko na hidlaw sa tupad yan. Feeling ko malang natanig na ba? You know? Alex Fuentes, good morning. Happy weekend and be safe. Thank you so much. Gemma Malabar Bas, Malwenda Tayukon, shout out sa taga-araw Vista Alegre. Rizalina Alvarez, good morning from Minnesota, USA. Feeling ko na ni siya mo, na-recruit siya ni Ma'am Vanessa Mayo. Oo. Thank you so much. Franklin Telodio, good morning. Watching from New Zealand. Tayo wala kita Toblerone. Okay na, ito ng Toblerone sa New dito Zealand. na diba? Kahit Oo. hindi sunod ng ano. Yeah. Hanggang pamati ko sa teacher ko Franklin, Tilogyo, Toblerone ko no. Ala ako pag ito. Ophelia Galero Arce, good morning. Aksyon John and Eden watching live from Isabela, no, sa Jacinto. Yes. Perfect, of Happy course. dapat, ma'am. Ophelia True. Galero Arce. Love
Love Men, Love. Good morning, Eden John. Liog Tamyo Delma Lopez. Good morning. Ruth Kozawa, good morning sa inyong dalawa. Good morning, Ma'am Ruth. Our top fan. Edward Alejano, good morning to all of you, Aksyon Radio Bacolod. Maria Luz Grijaldo Macunat, morning, Aksyon Radio. Please greet my daughter. Chris Marjorie Serrano, birthday sa happy birthday. Happy birthday, Chris! Happy birthday to you. Wala na. Thank you, Gid. Annalyn Sikadal Dayaha Jano Jama. Good morning, watching from Concepcion, Iloilo pa shout out kay Habi J. Mark Apin. Good morning kay JC Ibaha nga nagabantay sa border sa Iloilo. Yes! Tong Cyril, halong-halong lang dira. Halong. Roland Octavio, good morning. Da sa Himamaylan kay Taobet Diaz, Inday Lea Octavio. Good morning man kay mother niya sa barangay Tres Ramona Octavio. Halong gid sa tanan, happy Saturday. Maria Serbo, watching live from Victoria City. Greet niya lang Serbo kag Jimenez family, ga monitor gid. Jeffrey Villasor, tamyaw niya lang sa Tamalon family sa Kabangkalan, Oringao. Ben Lisbo, good morning. Action dyan, Action Eden sa Action. Watching here in Jacksonville, Florida. Sa Batman Dayon si Dennis, Action Radio lang, sir. Yes. Action Radio. Manang Shalu, good morning. Hello, dira from San Carlos City. Kag kay Kenneth and sa baby nila, good morning. June Cebalios, good morning. Sa taga-Ibi Magalona. Cute gid sa imo idol Eden. Oh, thank you. Cute ang height gali. Wala. Kung kabalo lang, no? Pareho kami nga duwa. Cute lang ni hapon type. May lang itaas sa prukuan din namon. Last na Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Good morning, ma'am. Thank you again. Good morning, Grace Foss. What's si Ma'am Grace Foss, no? Good morning, Sir Action John, kag Action Eden. Bo nadula man akong katuyo kag homesick pag open sa Action. Kanami sa inyong mga home. Yes, best regards sa inyong nga tanan. The City of Smiles, keep safe. Ma'am Grace Foss, din kasi Ma'am Grace Foss basta ano ni sa foreigner sa ano ni sa foreign country. Oh, wow. Nagamatin sa kon mag-Action Night Patrol. May gali. Ma'am Grace Foss, no? October, November, December. Grabe, ma'am. Sila tanan. Ito gawin lang namin mamati sa atin ng mga OFW. Dennis Richard Tiboruma, siya ni atong yung spokesperson. Yes. Liza Joy Ilon Amoroso, our top fan. Good morning, Action John and Miss Eden. Diana Perez, good morning, John and Eden. Ang upod sa mong ma'am. God bless sa inyong adwa. Mother Liz, good morning. Bagay nag-greet ni Richard Tiboruma. Ikaw naman sig-mansig. Mansig na pang greet na din. Okay, para pala hindi na mo malabyan. Ikaw, Danay. Perfect. Ano na siya, no? Ma'am Vanessa Mayo. Yes, ma'am. Hello, happy Friday, Action John and Miss Gorgeous Eden. Hope you'll have fantastic weekend because I am. Keep safe, Bacolor Love from Minnesota. Ma'am recruited, buto kuro kay Ina. Oo, taga Minnesota man. Grabe, no? And Sir Edwin Pineda is watching live. Sir, good morning. Sir Edwin, good morning. How are you? We miss you. Oh, we miss you. Sige, Action Eden. And Mark Kilitar, good morning. Greet niyo lang ko no, mga nagapangape sa kapihan ni Bok Nonoy. Good morning kay Don, kag kay Joe, kag Kevin. Good morning watching live sa Bago City. Meselin Zahula, please greet Daniel's family sa Mansilingan. Helen Montano, good morning. Pinky Teruel, happy Saturday morning. Action Eden and Action John. Keep safe and God bless. From Norway, gali si Miss Ma'am Grace. Si Ma'am Grace was from Norway. Oh, grabe no. Diba? Di ko galing ka ba magambal sa pang Norway. Super. From Norway, siya galito. Sure, tunanta ng ilang mga langwahe. Bert Tam Tamayo, good AM Action Radio Bacolod, no? Yes. So, stand by mga ka-action. Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:27, kagkaroon sa detalye sa mga balita nasyonal. Ginpalawig ni Presidente Rodrigo Duterte ang isa pa katuig ang state of calamity sa pungsod Pilipinas tungod sa COVID-19 pandemic. Base sa ginpirmahan nga Proclamation Order Number 1021, ang extension ng epektibo Setyembre 13 kag magalawig tubtob Setyembre 12 tuig 2021. Magluwas kung temprano ini-lift o kung palawigon pa depende sa COVID-19 situation.
Ang unang nga deklarasyon naging pirmahan sa itong bulan sa Marso ang nag-expire subong nga semana tungod 6 lamang kabulan ini nga epektibo. Sunod kay Presidente Duterte ang extension magatugot sa national kag local governments nga ipadayon ang pag-utilize sa mga gintagana o kung gintigana nga pondo lakip na ang quick response funds nga sa ila disaster preparedness and efforts para mapunggan ang paglaptas ng COVID-19 kag padayon nga maghatag sang basic services sa mga apektado nga populasyon. Ang extension magatugot man sa gobyerno para i-monitor kag ma-control ang presyo sa mga panguna nga kinahanglanon. Nagnubo naman sang 47% ang crime rate sa Pilipinas sa sulod sang 6 kabulan nga ginpatuman ng quarantine protocols bangod sa COVID-19 pandemic. Sa statement ginpahayag ni Joint Task Force COVID-19 Shield Commander Police Lieutenant General Guillermo Elezar nga 16,879 ang criminal incidents nga na-record sang Marso 17 tub Setyembre 16 sa idalom sang 8 focus crimes sang PNP. Ang numero mas manubo sa 31,661 incidents nga na-record sang Setyembre tuig 2019 tub Marso 16 tuig 2020. Samtang ginpahayag ni Department of Health Director for Promotion and Communications Service Dr. Beverly Ho nga ang temprano nga pag-issue sang guidelines para sa COVID-19 treatment sa medical facilities sa Pilipinas ang may dako nga epekto sa pagpabilin nga manubo ang kaso o kung case fatality rate sa pungsod. Sunod kay Ho sa atong bulan sang Pebrero nakit-an ang madamo nga bulig ilabi na sa mga frontliners kag medical society rason nga sa katapusan sang Marso mayara na sang clinical practice guideline. Ang unang nga 3 nga kaso sang COVID-19 sa Pilipinas ang pareho nga Chinese nga na-detect sa katapusan sang Enero kag pila ka semana. Sa atong Marso 5, may 2 na ka Pinoy ang nagpositibo sa Cagao. Sa katapusan nga balita national, may gamay nga improvement sa case doubling time kung ang pagtakos kung ano kadasig ang COVID-19 maglapta sa Pilipinas. Sa records in DOH ang case doubling time as of September 17, ang yara sa 10.84 days, ginakabing nga slightly better kung ikumpara sa na-record sa itong Agosto 17, nga yara sa 9.52 days. Sunod sa DOH kung maglawig ang doubling time, maayo ini nga senyales bangod mayara sang improvement. Dugang pa sa DOH nga ang pareho nga positibo nga pagbag-o nga naobserbahan sa mortality doubling time nga among nagahibalo kon ang kadamuon sang napatay sa pungsod ang nagasaka. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, subong nga panahon Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time na size 31. Kag inyo nabatian na nagapanguna ng mga balita lokal kag national diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1 karon nga adlaw Sabado kita Setyembre 19 tuig 2020. Mga ka-aksyon, 97 days na lang antes ang adlaw sang Pasko kag 104 days na lang antes ang tuig 2021. Standby na sa masunod nga programa Action Report Second Portion upod kay Action Fred Salanga. Ang dugang pa nga mga balita ang mabatian sa Action Balita Morning Edition upod sa gihapon sang inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Action John Diaz. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,